OFW nga fur mommy, emosyonal nga ginsaysay ang sitwasyon matapos mabulag sa iya pinalangga nga ido. Ining gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Balik trabaho na bilang domestic helper sa Hong Kong si Cynthia Merced Salcedo, tumandok sang maasin Iloilo sinilang nga Hulyo 11. Kung sa masami pamilya sa mga OFW ang ginaulikdan kag ginakasubuan kung mapalayo. Si Cynthia naman, luwas sa iya himata. Ang 1 year and 4 months sini nga labrador nga si Shakira ang iya kuno ginapulo pangita. Pagsaysay pa ni Cynthia, si Shakira halos sa matag adlaw, siya daw nagapaluyaman kag siya ang ginapangita. Sang una nga gabi, nagambal siya nga ginpadala niya ko picture sila niya mahal ang tawa ba lang baby mo. So, dumapuli ko alang-alang. kaya bisan medyo ulan-ulan dito pasaga ulat sa ako. Hindi man matago ni Cynthia ang kasubo, ilabi na kung madumduman ang bonding moments nila sang iya fur baby. Itago ko na ang ball, tapos hambalan ko na sa nga pangita ato ball mo or give me your ball. Ang pangitaon niya na aghihatag sa akon. Tapos, nang kabalo na siya mag-sit, mag-stay. Kag gusto nang bala mo na siya nga, butangan mo sang tinapay ang kamot mo, kamagambal ka nga stay. Mas-stay na siya, hindi napagkuhaon. Kung sa iban, sapat lang ang pagtanaw sa ila hinuptanan. Si Cynthia, bata na, abyan pa ang pag-amlig kay Shakira. Ang feelings nga kabugat git nga ibilin ko si Shakira. Although nga husband ko man kag ang bata. Pero, syempre kung ibilin ko siya, kasubo git. Kagbalaan ko lain gid ng ila nga treatment kaysa sa akon. Kaya balaan mo na siya mabisan sa kama, bisan ang tiilya na bisan ko okay lang basta adlaw-adlaw ilis ko beddings basta siya. Panugyan man sini sa mga malapit lang sa ila pets. Idi man makahambal sang thank you ang mga hinuptanan, makita naman ini sa ila pagka masinadyahon kag masinulundon. Kag samtang sila nagakabuhi, ila tampad nga ginapanindugan nga sila ang matuod-tuod nga man's best friend. Upod kay Romel Porquia, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.